Action firing line. Ang masunod nga maeksperiensyahan ta ang kasubong nga numero sa masunod naman nga March 3 of 3033. Kabay pabuhi pata sina no sa year 3033. Action firing line. Alas 7:01 la Action Radio Philippine Standard Time liwat kita nga mga pangalagad kang nagabi-abi sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi diri sa Action Firing Line program. Gina-welcome tagid ang aton magka-aksyon nga nagatutok na karon nga gabi. Action firing line. Antes ang aton pila ka mapambukas ka mga balita kag informasyon ulahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Let's have aksyon gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon gan may gabi please kamin. Action Art may gabi sa aton mga listener sa arena lakat sa aton simpo sining gabi. Miyerkules kita karon Pebrero 2 to 2022. Trough of low pressure area ini Action Art no. Ari siya sa southeastern section ko na bagatnan nga bahin sang Mindanao diri particular sa Davao region, Surigao del Sur kag Sarangani. May dulot ni siya nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpalabuob. Ang ikadua nga weather system ta mo ng shear line, ari siya nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang southern Luzon. Sa Kabikulan, Quezon, Oriental kag Occidental Mindoro, sa Romblon, Marinduque, upod ang Aklan kag Antique diri sa aton sa Western Visayas. Okay. Nga may dala ni siya nga magalumon man nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga pag tupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang ikatatlo nagapabilin sa gihapon ng northeast monsoon, no? Hangin amihan kay way pa man ang ginatawag nga easterlies. Ari siya sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Pero maayad-ayad ang ilang tiempo nga may pag-guom-guom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Kag may dalain siya na ligwin nga mga mahimay ukon manipis lamang nga mga pagulan ukon pagtulo taliti. Kag sa katapusan sa iban nga bahin sa Kabisayan kag Mindanao. Ari kita diri nalakip sa Western Seaboard sa Kabisayan. Parihas kita sang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa Luzon. May pagulugal o man ang aton nga kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin man ini nga mga pagulan ukon pagpanagog nga tugas sang localized thunderstorms. Okay. Ang Luzon sa nasidlangan nga bahin sa Kabisayan kag Mindanao ara sa kasarangan asang may pagmadlos nga uyop sang hangin. Magahalin na amin na nasidlangan kadto nasidlangan northeast to east. May kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran. Naupod naman kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ari kita sa idalom sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin man ini sa direksyon na amin na nasidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin niya ang kondisyon sang atong kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ni siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Mauna ang hunas o kung naguna ang hunas alas 5:12 sining hapon 0.3. Ang taob karon sa alas 11:55 sining gabi 1.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:49 sining hapon nagtunod si haring adlaw magapakita ni siya alas 6:07 buwasaga. Ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius o kung 37 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So, malakas ang atong nga tiyempo, sining gabi Action Art. Okay, doga nasal voice ka do naglain tingog mo? Medyo ko kataro ako kay kuan Kay Di ba ni ginapamatian gid mayo kung si gani giman kay do tingog mo do naglain?
O daw naglain, why ko anay nagbala kay daw ano ni nang sakwan ni bla sa init ni pag Gani. namon sa kabangkalan sa paginpinan. Siling siyang texter to di kag nagachato siling nga daw bedroom boys do tingog ni Kenny Rogers. Gali. Gali ah. Sa bagus bos ang aircon bla sang salakyan. Grabe to no. Ang trangka kag lain subong ang trangkaso tingala kun iblang trangkaso subong kadasig maglaton isa ka balay kon matapikan tanan gid aksongan gina likop ya gid. Kay hindi niya kataro yung parehas ang bandaw kumon nga ginatawag natin ng micro. Nako niya sa salakyan ni kabagus bos ang aircon. Dason dito sa bukid magwa ka ti perti kainit kundi kataruon ka gid. Ah, So, tuod wala na. bla. Mayo lang yung kaon ko ah. Ah, wow, ti mayo gid eh. Parang, Kaon gitudo. Kapin pa duro Bisaya mo to ya po gusto ka. Away na to ah. Away na. Te ang kumusta si Volcan Ay, Kanlaon? oo. Si Vulcan Kanlaon, siyam katayog kay abi ko si Brian eh. Iya lang niya 24-hour public weather forecast. Hindi lang nanay yung Vulcan Kanlaon kag ang earthquake information. O sige, areho siyam katayog sa 24-hour observation ta, no? Siyam ka volcanic quake. Natakpan sang panganod, obscured, hindi siya visible nga makita ang iyang guwab bukon baba. Dason ang ground deformation, ang edipisyo ya, ang iyang abaga, gamay nga pagubag. 137 toneladas ang asopre, ang iyang ginbuga sa takos ng aton volcanologist fit sa 11 aton tay uno sa Enero. Di ang 4 kilometer permanent danger zone. Hindi pagyapon mapasudlan kay harap pa siya sa alert level 1, no? Mulang paabiso sang DOEC FIBOL sa collaboration sa aton sa command center. Dason ang last, ari, ang 24-hour observation naton, ari nagtayog 2.5 ang magnitude, 33 kilometros ang depth of focus sa tabo nagtagina alas 12 ang ugto, no? 23 kilometros north of Sipalay City, Negros Occidental. Antes sila, may Negros Oriental tadi, tigihulngan ni saya, no? Bisan Oriental ni siya, pero ang sabat niya sini confirmed ni siya. Sigurado tayog man di sa aton. 1.9 lang ni magnitude. Pareho sila ang ginaw, no? Okay. 21 kilometers ang deep of focus sa tabo ni Ina. Alas 7:41 sang aga, no? 11 kilometers north of city of Gihulngan na mula siya. Sa sundo may-ari pa na di nga Negros Occidental man. Hindi na siya cover sa 24-hour observation sa nagligad pa na siya, no? So muna isa katayog sa Gihulngan, isa katayog diri sa aton si Palay. Okay. Aksyonan. Sige. Akson gan, salamat gid sa Okay, tiempo. welcome. Mayang gabi. Akson gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division kon PDMPD sa pinagka-latest nga weather advisory. Action firing line. Actually, kaina do medyo nagaguom-guom ang kawaan pero mapaang ang temperatura, no? Grabe ang humidity kaina kung nagagwa ka bala, no? Ang kawaan may nagakover tuod nga panganod pero kapaanggid sang tiempo. Action firing line. Amo na kung may ginabulubatyag ka sa imulawas, medyo halong gid kapin pagid sa mga driver sang dipasay nga salakyan bisan pribado man, mga nagadala sang tricycle, motorsiklo, mga nagabiyahe, nagapainit lamang makapangita sang ila palang nga buhian. Action firing line. Ayos, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad tanan nga monitor karon sa Facebook ug YouTube sa bahin sang online. Good day sa inyo tanan-tanan. Ano man nga oras sa inyo ginabtangan, ara ka man sa Facebook o kon sa YouTube, nagatabid. No gina-welcome tagid kamo karon ng gabi kag kabay pa ara kamo sa maayo lang nga sitwasyon. Action firing line. Inaabi-abi taman ang ino sini nga pagpartisipar ang nami ipagid magluwas nga nagamonitor kamo
mas nami pagid kon i-share kag i-like nyo ang aton nga program. Action firing line. Amo ina ang pinagka the best para damo pagid ang malabutan ta sa aton sininga pagserbisyo. Feel free man sa pagpadala sa inyong mga mensahe nagalakip sang greetings. Hindi lang tama kalawig ang inyong mga opinion kag reaksyon sa mga topiko nga aton ginatalakay para mabasahan taman ina dugay-dugay. Action firing line. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang gabi diri sa Miyerkules nga presentation? Action firing line. Oy, pagbakuna sang COVID-19 vaccine para sa 5 o 5 katuig tubtob 11 anyos sa Bacolod sa adlaw gid sang pagigugmaho. Ang inisyal nga information nga nagkuha naton pati gayunon gid madayon man diri sa aton sa Bacolod pero hindi pareho o katulad dito sa Metro Manila nga sa palabuton na nga Biyernes magaumpisa. Action firing line. Ang report nga nagkuha ta kaina sa national buwas na magaabot ang Pfizer nga among gamiton bilang bakuna para sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Action firing line. Pero by the way, speaking of COVID-19 update, ariho, sa pungsod Denmark, ang latest update, ang Denmark kihong gila gobyerno, nagdesisyon na nga ang tanan nga mga COVID restriction sa ila pungsod ang dulaon. Kampyon, no? Dami-tani ko na mo man ang mga balita kag report ni sa aton sa Pilipinas. Maanunsyo ang NIATF bala kapin pagid ko ng tanan nga mga bahin mga lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas balik sa alert level number 1. And then ang National IATF mambal, oy, ang mga restriction ta, mga travel guidelines ta, idulaon ta na, palugan ta na, buka nami tani pamatian, no? Action firing line. Hopefully, sining nga tuig, maangkon ta na ina, bagod ang ginapadayaw man subong sa national government, nga timayo man mo ang status sang pungsod Pilipinas, ang approach nga ginahimo to contain sa paglapta o kon ang linatnanay sang COVID-19 paagi sa sining variant nga Omicron. Action firing line. Going back dito sa Denmark, ti ang gobyerno nila nagambal silang nga wala ini nagakahulugan. Yang ginatapos na ramon ang mga mandato sa mga indoor mask ang pagsuksok bala, no? Sang mga mask kag ang iban pagid nga paggamit sa mga COVID passes kag mga documents. Pero at least ang ila to yang inaiya sa mga bars, restaurant kag iban pang mga indoor venues. Kag ang obligasyon sang mga pumuluyo dito sa pungsod Denmark nga magpatigayon sa pag-self-isolate. Parang di balikawan ng COVID-19 pero at least ang balita bala ko makabati kasi ni kay dito ni ang Denmark sa bahin sang Europe ang amugid ang subong una-una sa nakita ko nga ti daw nagakalipay sila because sang maayong nga aumento or development in terms ng ila pagpakig-away batok sa COVID-19. Action firing line. Ginapangamuyo ko ganing nga kabay patani hindi na bla nawala na sang magdugang pa kag mutation nga matabo nga may panibag-o nga kaso or variant nga magatuhaw naman in the coming days. Action firing line. Ano pagid? Now, iistoryahan taman karon ang pilat ka mga update diri sa ang sa nasyonal. By the way, grabe man niho pati ang outgoing nag-retire na subong nga commissioner sang COMELEC nga taga Negros. Na biktimahon pa sang may gin-deliver to sa iya opisina kay ina timing man sa retirement niya. Tiding kakita ang gin-deliver to nga mga pagkaon way man niya ko-order pati mga staff ni Commissioner Wina Guanzon. Sino man to nga tulutunto ano pero ti kaluluoy to guro ang nag-deliver sa to Action firing line. Dito kolektahon dito sukton mo sa opisina ni Commissioner Rowena Guanzon. Pero istoryahan ta na karon dugay-dugay
Kay after sang retirement, hindi lang isa. No, kundi tatlo sini sa ila nga mga miyembro sang COMELEC di na magaretiro na o meaning blanco na ang mga posisyon nga ila pagabayaan. Action firing line. Pero diri sa Bacolod City Hall, istoryahan tayo ni karon ang balita with Action Dale Salazar, bangod technician sang supplier sang CCTV, mag-aabot sa Bacolod sining weekend, agod mag-repair sa mga CCTV. Uy, nagkalagubahaw. Action firing line. Hindi bala dulot sa Bagyo Odette, ibaloon tayo na karon sa report ni Action Dale Salazar. Pila pa bala ka mga CCTV, camera, kag mga gin-set up diri no, sa Bacolod ang nagkalabilin nga operational. Action firing line. Update kita hospital si Congressman Greg Gasataya. Nagalaom nga matapos ang technical requirements para maumpisahan ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Action firing line. Sa balita sa probinsya, with Action Marlon Hinovia, hibaloon tayo ni karon kay kaina no less than the governor ang team sang IMT or Incident Management Team. Nagpadulong dira sa banwas ang Ilogho, agod nga magpanagtag sang bulig sa mga nabiktima sang Bagyo Odette. Action firing line. Ano pagid ang maginpalayag sang gobernador? Kasugtanan angot sa 90 million nga bulig sang NHA sa mga nalitan sa Bagyo Odette sa Negros Occidental, pagapermahan na ba good news ini. Makabulig ini para sa pagbangon sa mga Negrosanon, even diri sa mga taga-Bacolod, mga Bacolodnon nga nahalitan sang bagyo. Action firing line. Kini kagiban pa karon nga mga development kag update ang atong tutukan diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo para tuntunan aksyon na firing line. Action firing line. Pero nahon ko niho kay amo ni siya ang nakita tang balantayan nga mga development since nga ang sa national expectedly on Friday dira sila ma-start sang pagbakuna sa mga 5 to 11 years old. Diri sa aton sa Bacolod, at least may ara na sang mayo nga development kay may schedule na saan maabot ang vaccine ngani. Importante ini katama mo nga may baluan ta kag ang question subong after nga nagwa ning balita may ara pa bala nga mga nag-improve gid man ang listing sa mga barangay nga ginahimo para at least may ara na sang pre-registration in preparation sining vaccination drive. Action firing line. Kanay baluan kang syudad sa Bacolod nagsulubra o kung na-surpass na gani ang requirements no sa herd immunity. As a matter of fact, above 80% or above 80%, kundi ko magsala, ang number of fully vaccinated Bacolod noon sa iya total population, that is a good indicator. Iya nga, mga taga-Bacolod, ang willing magpabakuna. In fact, subong ang mga vaccination centers kuno damo gyapon, dubuta gyapon. Action firing line. Unahon ko niya kay para at least may inform ang public may baluan ta kung ano gid exactly. By schedule na gid bala, madayon na gid bala ini, ano nakahanda ang aton himuon, di na vaccination area nga possibly target sang syudad nga dira pati gayunon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. La 7:20 na. Online sa firing line. Joining us tonight is the Executive Director of the Emergency Operations Center or EOC diri sa Bacolod City. Let's have Ma'am M. Ang. Ma'am M, good evening. Good evening, Action Art. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Ma'am, luyag ko gini i-update kay at least ang balita sa national by February 4, no, this coming Friday sila ma-start. Bacolod City, si true nga daw may ara na kita schedule and dogin tuon sa adlaw sa mga tagipusoon or before sina, ma'am? Actually, ang kahapon may ara kita training course sa pag-administer sining vaccine sa mga kabataan na nag-edad 5 to 11 years old. Okay. Ang may special instruction halin sa DOH na ang nakatraining lang amo ang pwede mag-inoculate
o kung mag-inject sa mga kabataan ni. So may special training na din patigayon kahapon ang NBOC sa ang Department of Health. So nag-attend kita kag nagpamati sa training. Okay. Ang announcement ng NBOC para sa aton diri sa Western Visayas tentatively it's February 14. So sakto na siya Valentine's Day. Amo na ang aton launch, ang kick-off ng aton rollout for vaccines para sa aton 5 to 11 years old. As of now, pati ang sa National Action Art, na-postpone man kay ang mga bakuna wala pa nakaabot sa Pilipinas. Wala pa nakaabot sa pungsod ang mga vaccines that are supposed to be used. Okay. So siguro madalatar mga second week of February, pero ang ginatag na tentative date sa aton, which could also be the tentative date even for Luzon, no? Is February 14. Bawa sa kadamo sa petsay ng special para sa magagugma sa pamilya mo, piya maumpisa, no? Yes. Basi gusto siguro sa DOH nga mangin auspicious ang date na kick-off naton sa aton nga 5 to 11 years old na vaccination. Okay. So, bali ang training, naging conduct ni ma'am, din ni siya, sa Bacolod lang ni siya, or sa din nga area? National ini Action Art. So, virtual ang ginpatigayon lang? Virtual, yes. So, Okay. virtual para sa mga gin-invite na mga representatives ng tagsa-tag sa LGU, mga vaccinators. So, since nga may ara na siyang tentative nga date, no, kag even gali sa national na paisol, na kay ang balita sa national late this afternoon nga buwas mag-abot ng Pfizer vaccine for the vaccination drive or for the job of 5 to 11. So, meaning, ang sa national gali, dayon gidya mapaisol man na siya. That pala ilain din ila announcement, but as of yesterday, madelay ang arrival sang vaccines. Okay, Wala lang okay. sa kabalo kung may later pagid, may ara pagid mas latest pagid nga balita sila or development, or bakit may advice naman ang naga-transport sang aton nga mga bakuna, bakit pangitaan nila paagi nga makaabot in time for the original date na set, which is February 4. But as of yesterday, as I've said, ang gina-entertain ta pa dito is that may ara yung tayo nga delay ang pag-abot ng mga vaccines. Yes. Now, anong mga preparasyon ang ginahimo sa city since nga may nagpatigayon kita sa training, pila kabilog ang vaccinators sa kinanglanon naton? Ano nga mga binyo ang gamiton ta si ni ma'am? Giltan out at subong ang sa nagligad at gingamit kapag kick-off was sa Riverside Okay. Medical Center. So, ginatanaw taman ina. And ang aton nga mga mega vaccination sites sa mga dagko nga malls, may ara naman kita na talana nga mga areas. Like for example, sa SM, may ara na nga specific kaya nga area para sa aton pediatric vaccination. Ara Okay. siya sa ground floor. Sa ground floor, ang atuanay Forever 21 nga baligyaan nga store nga nag-close. Subong amo na siyang paggagamiton para sa vaccination naton sa mga kabataan. Okay. So mga vaccinators, ining ginagamit or gina-utilize naman nga daan or may ara ang DOH nga additional personnel or medical workers nga ipadala diri? Ang aton man na sila gyapon Action Art ng mga vaccinator, some of them will be assigned diri sa kabataan, amo nang gun pa-train naton, gin pa-attend naton sa training. Kaya kung wala ka sang certification na nakompleto mong training, hindi ka pwede maka-inject. Okay. Ang lain man siniya ma'am, kay na-mention mo last time sa interview, ta kay coded man niya mo ang gamiton nga vial nga para sa kabataan, di ba? Yes, oo. Kaya lain ang technique, so may mga iba nga mga gin-discuss ito nga pointers. That's why gusto nila mas may focus kag may specific training gidi iti kabataan niya nga daan mo. Una Budlay. best may mga bata nga budlay mo mapapay mo yung
Ikaduha, kabataan, kita may mga preconceived ideas sila parte sa injection. Kalabanan ng kabataan, magambal sa injection na hadlock din. So may mga technique dira kung paano mag-administer ng vaccine sa amuni ka mga kabataan naton. Okay. But so far, subong may ara na kita statistics nga nakuha lately, kumusta ang pre-registration? Tano nag-improve gid man? Well, kahina ita naton pre-registration, considering ang aton projected population ng 5 to 11 years old ara sa mga 79,741 action art. Ang aton registered, ang naka-register lang subong sa aton database, ara lang sa mga around 5,000 lang. So, manubo kayo ang mga nagpa-pre-register. Although, gina-expect na ina, kay bisan sa mga 12 to 17 nato sang nagligad, action art, gamay-gamay man sang nag-register. Pero pag ato na nga nag-start na kita vaccination, naginutok na sila sa mga mall. So, amo gina siguro ang iba't batasan gina nato nga hulaton tagidanay iblang ara na gid or last minute abo pagpaginutok naton pagpila. Okay. So aside kumadayon gid man sa Riverside, may ara na gali kita target no nga iban pagid nga venue, most probably i-cater no maning kagina consider ang pagbutang sa barangay sang vaccination drive para sining mga kabataan para daw hindi sila budlayan man sa pag-travel. Well, kung may ara kita trained nga vaccinators nga pwede assign sa barangay, then we can do it. But for now, ang mga designated vaccination sites or stations lang kita anay action art. Yes, ma'am. Ma'am, ma-shift na lang ko. No, sa ongoing vaccination pila na ka percent ang nalabot sa city as of today? As of today, it's 131% sa aton target population. Actually, halos kita ang panguna, no? We are next to Iloilo City. Gamay na lang gid ang aton nga diferensya sa Iloilo City, but considering we are bigger in terms of population, so dako gid ang aton nga vaccination coverage. Ang inang 131%, pilang equivalent kun sa number, ma'am? Kaya ang aton nga target population is 410,000. So kung mag 131%, mga 537,000 na tao na kadamo ang ato na inakili. Inaway pa ng madalada ang mga nag-booster shots? Wala pa na nabot ang nag-booster shot. Amo ni siya ang fully vaccinated in action art. Yes, kabay patani nga masunod kitabla no sa iban nga mga nasyon nga may ara niya paghalog sa mga restriction nila after nga tinalabot nila ang almost 100% ng fully vaccinated ang ilang mga residents. Kabay patani kita masunod diri sa Pilipinas ang bakulon bangin isa na bla. That is the goal. Mo ginangaton nga tinutuyo kay amo na ngaton ginahandom no ginatrabahuan tagid sang todo nga malabot tagid tani ang point kung sa diin hindi na kita kinahanglan nga magalog-alog na kita no ang mga restrictions maamat-amat na kapas kay para nga makabalik na kita fully sa aton nga mga usual nga activities, especially ang aton earning activities. No, ang aton livelihood, negosyo, trabaho, mabalikan na gid naton. At this point in time, this is still too early. Binahulat pa nga mag-peak gid ang ining Omicron surge. Alas 7:30 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Ang tentative nga schedule for Bacolod City will be on February 14. No, depende pa sa mangin advisory samtang naghilapit ina. Ma'am, sorry ginaw to ang aton linya you were saying kay na. Yeah, at this point in time,
ang aton nga cases medyo mataas pa. Kag considering nga may ara man nga detected 21 cases ang Omicron diri sa Bacolod, it's too early for us to relax the restrictions. Okay. No, so kinanglan ma-proceed di kita with caution, maghalong di kita gyapon, hindi tani pwede madali-dali. Ginaobserbaran tani sang maayo kag ginaestudyohan tagid. But be rest assured kita diri sa Bacolod nga ang inyong Emergency Operations Center kag ang local government sang Bacolod paagi sa aton City Health Office ginatutukan gid ang mga development sa mga bag-o nga mga cases kay ginatan-aw ta ang pattern so Okay. that hindi kita mabutang sa peligro, hindi kita mabutang sa alang-alang, and at the same time hindi man kita mabudlayan, Okay. hindi man maperwisyo ang aton nga pangabuhi. Aha. Pero speaking of about Omicron, may mga additional numbers ka nag-alabot? Well, amo lang to ang 21 action art. Mhm. Out of the 63 samples na ginpadala naton in 2 batches, ang first batch ginpadala ta 37, kag ang ikaduha 26. So may total na 63 ang nagbalik na result sa aton 21 na nag-positive, na positively na-detect gid ang Omicron variant sa mga samples na ginpadala ta. Ati, sige. On that note, Ma'am Emang, salamat gid sa imo sining nga time and good night. Good night. Thank you. Action firing line. Executive Director sang EOC, Ma'am Emang. Now, kaya ang pamangkot sini kon gina-expect sang EOC nga katulad sa natabo sa dong halin sa mga minor de edad 15 anyos pa saka nga nauna na iya nga in fact subungti damo ang nagapa bakuna gihapon no sa mga minors and even sa mga regular nga mga vaccinees tidiri sa 5 to 11 years old. Ano ang inyo paglantaw di? O mga Bacolod no, abing nagamonitor kay so far ang Negros Occidental do ay pa man schedule para sa pagpabakuna o pagbakuna para sa mga 5 to 11 years old. Action firing line. Ang mga ginikanan nga may mga kabataan nga nag-edad 5 to 11 years old, kung nakapabakuna ka, most likely basi kung mapabakuna man isa sa bata nila mo. Pero tina, bantayan ta samtang nagilapit ang schedule. Pero kay way paginman, that is only a tentative schedule pa lang nga ginpagwa, lantawon tani pag-abot nagilapit ang tiyempo na kung may confirmation na, kaya ini ang approach eh. Kabataan pagid niya, no mabudlay, may arang mga bata, yung pagbati palang injection, dagom, kinakulbaan na di nabudlayan na, kung hindi kasi na experience nga say sang vaccinator or medical worker, may mga approach, may mga training, manamo hindi man na pwede, yung pinagusto ka lang nga pangtublukan mo ng kabataan. Action firing line. Ilan tawon tani kung bala madayon ina, ang tentative nga schedule sa palabuton nga Pebrero 14. Bogin timing gid sa Valentine's Day celebration. Action firing line. Ilaayan sa mga Bacolod noon ang makapanglista na nga mga barangay, no? Nga may ara na sang pre-registration. May magapalista iyan prior pa sining gin-schedule nga petsa. Action firing line. Lokon pa man kuton takamuna nung inyo paglantaw diri. Kung nagpapakuna ka, willing ka man nga papakunahan ang kabataan nyo, aber-aber. Check tabi kung kumusta nung masay nyo. Action firing line. Sa magka-aksyon ta dira, palihog padala lang sa inyo mga mensahe, dira sa aton sining nga chatroom, hindi gani. Sa aton sining nga text hotline 0963-757-0874. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Las 7:35. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by United Homa. Ang
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Hindi may tumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Aksyon Radio. Good day, everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line. Sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Aksyon Firing Line. Mainggabi lang dira sa kay Marlon Minerales, Maribel Manila Gavino, Rogelio Hamandri Ioy, kag Narciso Bongalimba. Araman si Elia Natibuok Ihina, Sunita Esperon Garcia Kasumlom, kag subungban sa kay Aluha Villa Chavez, Marlon Ja Andrade Silarta, kag RJ Ligas Pino. Elbern Montesino Maingab Iman, kag Casper Pasaylo, Paul Spot III, Gino Istribon or Istrabon, Geneva Loreno, Juna Altamera Haro, kag Anthony Iscobanies, Kimberly Pios Castro, Pearljoy Ortiz, Grislin Arroyo de la Serna, kag Helen Montoya, Inday Madaluto, kag Ronaldo Galinea Humayaw, Gamonitor man. Salamat kay Hilda Nalagon, Keisha Juven Romay,
kag Ginny Takugi Lantin. Lee J. nga monitor man kag Johnny Aurelio. Herman Tingson Escolyar, Los Fo. Maayong gabi man. Thank you gid sa inyo. Action Firing Line. Ang iban karon na lang dugay-dugay kay unahon tang report ni Action Marlon hinubiyan nami ning balita ni Hockey at least nagdulong naman liwat bulig. Ang gobyerno probinsyal dito sa Southern Negros, by the way, umpisa alas 5 kaina, no? Hindi na kabahin sang Commission on Elections si Commissioner Rowena Guanzon. Lantawon tanig kay interview ta kay sa aga kay Councilor Attorney Renisito Novero nga niya medyo malawig-lawig pa ning proseso. And take note nga base kung malabot man is Korte Suprema nga isyo, siling ko ganit lantawon ta niya. Bangod ang ending diri kung hindi paginman madesisyonan sang Comelec antes ang eleksyon, meaning ti papili gid gyapon si Bongbong Marcos, no? Dayon gid ang pagpapili niya. Tikon after election karon may desisyon nga disqualify siya, meaning siling ni Councilor Novero tingwa siya na from the very start ang iya sining pag-file sa COC ti why nada ang butang balon diri kon succession ti ang gwa inday sara ma presidente na ti pero lang tawon ta na kay malawig-lawig pa man na to. Ang importante subong ti ang publiko ga monitor gagawantay siniho daw sa mga development party sa politika. At the end of the day, ang desisyon sa pumuluyo mo managyapon mangibabaw sa palabuton nga bulan sa Mayo nga eleksyon. Action Firing Line. Alas 7:59 na. Provincial Capital Report. Nagawon ko lang ang report ni Action Marlon Hinubiya gikan sa Kapitolyo Provincial. Tinagupod do sila kaina sa team ni Gov padulong sa Banwas ang Ilog. Anong latest update ni Action Marlon? May gabi please kamin. Action Heart pa ngayong gabi kay nasang kagahon sa Lambang nag-pull out na ang team ni Governor Bong Lacson diretso sa mga Banwas ang Ilog para nga tiyang paranuhon ang pagkaparagtag sining bulig, no? Sa mga naapektuhan sang Bagyo Odette sa Banwason Art. Bali ang Banwas ang Ilog may 15 ka mga barangay. So sa kada barangay Action Art may aragid sang activity na gin patagayon kasi diin dara din pakadto ang mga beneficiaryo based sa listahan na din Senator Manakson Art. Pero may ara man sa distribution area na gin kadtoan din personal ni Governor Bong Lacson. Ining bulig ni Yaka Provincial Government may ari man diri nga bulig halin sa gobyerno nasyonal sa pila sa ka mga senador house construction materials din siya. Mayara man to ining saging dalang katubo ng kadaan mga 3 ka puno to kay ang tanom nga saging Action Art man isa sa mga naghalalapay kid mo sa Bagyo Odette sa mga 3,000 din na panagtag sa taran-taran ng mga beneficiaryo. Sin roofing materials may relief goods. So ang kabugusan sang nakabaton mga 2,940 ini sila tanan. So sa 6th district, 3 na ang nakatuan ni Gov Lacson agod hatagan bulig. Ang una hinubaan si Palay ang kaina mo ni Banwas ang Ilog. Sa sunod na semana si Julia Banwas ang Kawayan, sunod nga adlaw Kandure kag siyudad kang Kabankalan. Pero 2,940 gin cluster ini sa Lacson Art. Okay. Cluster ini siya. Sa cluster 1, ang distribution area nga mo ni una din katuan ni Gov Lacson dara sa may Ilog Covered Court poblasyon ni sa kabarangay. Dili nagkadto ang mga beneficiaryo halin sa Barangay Andulawan, Barangay 1, Barangay 2, kag Barangay Consuelo. 683 na sila taran. Ang cluster 2, ang distribution area
Kaeng Claro Covered Court. Ini naman nga taga-barangay Kalubang, Dangkalan, Manalag, kag Delicioso, kag Vista Alegre. Sa Vista Alegre Covered Court, din katuan makita ni Gov Lacson, 620 ang beneficiaryo. Sa Cluster 3, damo-damo ng mga beneficiaryo kamanti mga 957 kini sa tanan alin sa Barangay Bukana, Galicia, kag Dangkalan. Sa Dangkalan Covered Court ini siya. Din patagayon ang distribution area. So man tatlo lang sunod ka mga distribution area din katuan ni Gov. Kaya ang iban nga distribution area medyo malayo na kag budlay na igaya sunod. Sa Cluster 4 amo din Barangay Tabo. Yang Tabo medyo layo na gawa. Pero bisan lo white pakanto si Gov, yato to nag-assign. Tamang paragtag sa ning bulig 331 ang nakabaton sa bulig. Sa Cluster 5, Barangay Balikutok, Pinggot, kag Kanlabay. Layo pa ng Pinggot Kami, layo pa gid ni. Din sa Kanlabay Covered Court, din patagayon ang pag-distribute action art mga 300 yes. So tatlo lang ka mga distribution areas ang nakatuan kina ni Gov Lacson. Kag siyempre nagatag siya sa mensahe no, sa mga beneficiaryo. At ito, by the way, ang presensya ni former Congresswoman Chering Alvarez, ni incumbent board member Jeffrey Tobula, ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, bilang sa ng Department of Action Art sa may Provincial Capitol na may ara sang papel sa pag-distribute sang bulig, PDMPD, PSWDO, kag iban pag-isa nga Team Action Art, no, nga bulig din para nga madala ining relief goods kag roofing materials. So bali may relief goods aside gali sa mga kinahanglanon to pagpatukod puloy-an. Correction na art, no? Bugas, may mga karton patawson art na relief goods. At sa nasalintara, 3 mil kapuno sang saging. Nga nagatubo na ya. Siguro mga 2 na kadangaw ang katason sa tubo sa saging. Ginhatag sa mga beneficiaryo para ano to nga saging man? Laban-laban na sunod pati isa ato or nanopastada kay basta saging nga dasig magbunga para nga mapuslaman sa ulihan sunod sa mga beneficiaryo ni kay kita mismo nagkasaksi nga ang kasagingan tapos panawas ang ilog. Harap pa man ang puno pero wayan na yung action art ang punta. Ano nga balik ni action art ang kalabanan nagalalaply din. Ari ang mensahe, ari ang palayag kayo na sa amon sa dengan interview ni Governor Bong Lacson. Base lang sa corrugated sheets, no? Mga 12.7 m for over 2,900 recipients. We're done already with 3, Ilog, Sipalay, and Hinubaan. Huwag pa kinatag kahapon nga 1 million sa province, hindi na siya makatubog. Most likely, we will buy additional roofing materials, no? I'm very thankful to Iligan City for the donation of 1 million pesos, which the governor received yesterday, no? And so big help in our continuous aid, no, for our Typhoon Odette victims. Kinangin muna sunod ni Gov Lacson nga 1 million pesos. Bulig na siya sa lokal na gobyerno sa Iligan City, probinsya sa Lanao del Norte. Din bato na ni Gov Lacson kahapon ang keke para sa may provincial capital, tihambal ni Gov ay idugang tara bakal sang additional na roofing materials. Tamo sa pamangkot, ang natabo na to sa itong gin-download sa gobyerno nasyonal pagi sa Bureau of Treasury atong 41 billion pesos pala. Ang atong gin-turnover man sang National Housing Authority na 90 million pesos. May ceremonial activities pagin patagayon sa may Tusal Hall mo. Dagdubang ko to December 29,000 art. Naglidag na 2021. Wagin man madugayan, maning good news, kaya ay mag-ilit kag, ay magpundo bla. Kay may ara sa kasugtanan dapat permahan di mo. Ang provincial government kag ang NHA. Nabutan dira sa kasugtanan kung anong manira sa pagpanagtag sa 90 million pesos.
So ining MOA, hambal ni Gov Lacson, nag-abot na gid man, na-receive nila nagligad na adlaw. Ining MOA ni, isubmit ni sa Sanggol ni Ampan Lalawigan, ilakip sa agenda sa sesyon, ang purpose para nga mangayo si Gov sang authorization na makaperma siya sa sining kasungtanan. Matapos permahan, may discussion nga pati kayo nun, hambalan ang sunart kung ano ang kasada kag kung saan o gidumpisahan ang paghatag kag kung anong pwede pa nga gastuhan pinay 90M na bulig halin sa National Housing Authority. Abri so pa ang report gikan sa By the way, ato ang kwan action Marlon, ato lang sa may kalubang sa ilog, wa ito sang ginatag pa ang gobyerno nga halin sa province, sabi nga bulig man to. Aside from LGU nga support man to sa mga pumuluyo nga nahalitan to bla? Yang kalubang ato kay na nalakip sila sa cluster 2. Ara man, may ara sila ginatag. Kay tara nagsunat nga barangay. Karang nga barangay kay na ang ginhatagad din sang bulig. Kasi si tanan ka mga kabarangayan. Ang kalubang, arat nalakip sila sa cluster 2, sa Sentos 20, tanan nagsunat. Atong pamilyang affected nga lapit na lang actually Friday na no? Sunat. Asiling ko ato lang gin-lockdown granular ya, why ito yung bulig sa ilaya? Ano ganun nga barangay ito? Kalubang? Ate ang mga recipient sa sunod nagkadto sila sa Vista Alegre covered court kaya mo na distribution area. Ate kwanto ya guro ang ginpanagtag to ya iti sila kay nag-granular lockdown dito sila guro kadto bali ato ya guro naapektuhan to sang Udet to. Udet to ya ati sila yan napakabaton pero I don't know kung atong mga naka-granular lockdown, hindi ito sila kagwa. Pero ginkuha ng gurus kapitan to, kung may nahalitan man sila mga pumuluyo to. Yes, kay nagsunod sa bahin sa Vista Alegre covered court, ato man to presensya sa pinaga ng opisyal sa barangay mo. No? Daling kay daw, wailan to amunuhan sa mensahe, kung naroon ng kahintangan sang mga napintuhan sang sinang ginatawag na granular lockdown, particular sa barangay Kalubang Action Art. No? Okay. So, isip talang idasura kay sa nagsilim ka na din mo, no man ginam ni Gov na basi next week, banwasang kawayan naman ang ilang piling padulungan. Ang kawayan, way pa si Palay, hinubaan pa lang, kag-ilog, ang kapankalan tapos na yan, no? Ang kapankalan, way pa naman so far sunod nakapanagtag si Gov Lacson. Although nakakadto si Gov Lacson, sang nakakadto lang sa Presidente Rodrigo Duterte. Pero sa bulig nga payo sa niyang ginatawa sunod nga rebuild and restore activity. Amo ning activity nga tawag sunod sa provincial government mo. Okay. Way so far sa kawayan, sa Kabangalan, kag sa Kanduli. Amo pa na ang target ang sunod nga padulungan man dason nga adlaw ni Governor Bong Lacson. Pero pagpadulong nyo to by the way kay ina, nano ang kuryente to daw stable o kung nabalik na 100% sa ilog? Nakita na mo Lacson majority na balik pero damo action art sang poste ito nga gahilay kag tumbag apon. Away gapon na balik iban. Way gapon na patindog pala. Dakto. Kag makahambal kita nga delikado gapon So naglabay ka sa galan action art. Tingala ka ba ganit kay na ari man gapon ang tumbag nga poste ho. Ay to. May siminto nga poste, may kahoy nga poste. Siguro ay pag-uro malabutan balang sunod sang mga troubleshooter ba? Or way pa malabutan sang lineman nila nga mag-crew. Lineman. Sang nagalain nga mga electric cooperative action art. Wagin man magdugay si Gov Lacson Wala mo sunod nagadoble halong subong si Gov. So, sa sabing pag-distribute sang bulig ni yung obligasyon galing ka man may aran na sang natabo nagligad lain not kag sa ulihi nagpositive sa COVID-19 kaya nga medyo doble or triple halong man si Gov Lacson pero by the way ang operation sa Kapitolyo subong back to normal na balik sa normal at sunod. Ay si at least amo na mayo kaya nang ligad to titood si Gov, bago malang din nagka-recover, balik sa trabaho dayo, no?
Correct. Bisan pa nga sige-sige, yapon pagdamo sang kaso Action Art, ang COVID-19 dari sa Negros Occidental, sobra trismel yapon Abot ang sa inyo sa province mo pila sining hapon? Ang latest nga nakuha ko, lapit 3,000, mga sobra na 3,400. Pero ang nag-positive nga sa report sa DOH ning hapon mga pila? Why pa Action Art so far nakasulod sa mong bago, bakit kung dugay-dugay pa. Kita lang. Kay kung sa Action Art, Iloilo 224 amo ning bag-o gali ho. Iloilo 224. Iloilo City na siya, Iloilo Province 143, Bacolod 102, Negros Occidental 71 lang ang Action Marlon ang province. At kung mag-Action Art na, good news na siya kay mga pilamang kadlaw nga triple digits ang new cases mo. Tikita mo damo ganini nag-temporaryo why nag-operate anay mga hospital, ang mga facilities na apektuhan, ang mga hospital nga mga departments to why ginbuksan, even ang provincial hospital apektado sa silay. Gani man, pro ang observation nila Action Art nga ang ini mga na-infect sining COVID-19 sa bong, why nagadugay, matagit ka si Action Art, fully recovered din sige kayon. Gani man, amo lang good news subong. No kay actually ang nagakaapektuhan subong hindi magani nga flow o kon daw trangkaso gibla gabatyag lang jutay nga naglain ang pamatyag nila do katulad sa trangkaso pero dali na lang niya ang pag-recover kapin pa kon fully vaccinated ka. Amo na namuno kay nanigov sila niya amo nang pasalamatan ta lang kay ang pinakalawig mga isa ka semana or 7 ka adlaw ayon Action Art ang ginatapikan sa ring COVID-19. Pero speaking of vaccination, mga pila na gani ka percent ang bilog nga probinsya? Kung fully vaccinated Action Art, ara na sa mga 1 million sobra naman mo. Okay. 40 to 50% na. Mga halfway pa lang sa total population. Oo. Ina ang ginamuno mo is only herd immunity pa lang na, hindi pa na total population, ha? Oo. Herd immunity Action Art, fully vaccinated is 1 million masobra na. Ay, city good. Pero ang target kaya nga mabakunahan nga malabot din ang 70% nga requirement 1.8 million. Tilaw damo pagali magamuna. Oo, tiyang magadi kinanigov extra effort dapat ay buon sa gobyerno provincial para nga malabot kung kadumdum ka nga si Gov Lacson nagmuno nga ang target sa provincial government Pebrero. No, Pebrero malabot ang herd immunity. Okay. Kaya ari pa man kita sa ikadwa pa lang adlaw sa Pebrero. Yan balya kung mangita kita sa iban nga way pamaagi para nga mapadasig kini vaccination. Malapot na target nga antes matapos ang bulan sang Enero, herd immunity ang kontra. Pero kung hindi na matabo, hambal ni Govia ko, sure ko, 100% na pag abot sa bulan sang Marso, malapot na gina ang herd immunity. Tinagbulig na to, nagkadto na to. Remember last time na interview ito kaning Mayor Sula Castillana, nagkadto itong taga DOH, kay kung anong kinanglanon itong mga personnel, ma-provide sila, di ba? Gani man. Galing kay bagod siling pagbutyog malakson odds sang kaso sa COVID-19, nagligad nga adlaw. Natiktuhan man ang vaccination program sang provincial government kay downtop man nagligad. Okay. Kay 9 man. Pati vaccinators. Vaccinators at healthcare workers gid nagkulang. Ginunta na temporaryo. Bakit man siling amatamat naman nga pag-ayaw nila, amatamat na balik ang vaccination program Action Art. Ang Cadiz, gani until when to? Ay do, sinigaling ng Pebrero, ma-resume na to sila, no? Ang ginamin mo is Cadiz City to bla, kundi nag-untat man to sa ila arena to, din ganito ginabutang. Blangan daw tingob da nga vaccination, kay siling to ni Mayor nagligad, daw puntat yan ay temporaryo. Though ay ko ma-check ang date or pizza sa pagbalik Action Art. Ay ko so far ma-check pa. Ang Cabago City, ang City Health Office birthing facility bla. Extend to ang pag-suspend sa Operation Action Art
until Pebrero 4 to siya. Okay. So, kay may mga nalatnan mandugang nga mga health personnel or staff nila, tigin kulang man aksyonada nila sa nga manpower. Di waita na mahimo kay tikon ang mismo mga nagatrabaho asang pagpangbakuna kung malatnan na lang mo pilito na nga nagpositive siya karon. Oo. Buwan sa sunod, i-check ba? Base kung may bagong datos bala. Okay. Ang Provincial Health Office, sabahin sang vaccination performance. Aha. No? Ay i-check ang sunod kung may mga banwa. Pero by the way, isingit ko lang sa imo, no kay last na gilason Marlon, aside iagawon ko sa gilan doon sa imo bla. Why ito yung man-discuss, be, mga mangungumba sa Southern Negros, why ka mga bulig kay Gob, kung paano makontak ang DA, kapin pagit sa, kung isa sa pamagi, makarecover ang mga pumuluyo, to, mga mangungumba, to, tani mabulo barato, manang presyo sa abuno mo. Why mamunuhan ang sunod, kaya matinag sentro lang to kayo nasa... Sa bulig. Sa bulig, sa distribution lang. Kahit sa mo, pakinagsunod sang nagalinya mo. No? Galinya, kay gina-validate man ang ilang saling documents antes sila ilista sunod bilang mga beneficiaryo. Sige, basi boss, ma-update na kang matingo ba? Nadaan nga, doon nagturupol ang problema, way labot sa audit ni may ang mga presyo sa mabalaklo nagtalaas man, dugangan pagin pati karne ho. Gani man at sunod. Basi boss, makamaliwat sa kay Governor Lacson o sa kay Provincial Administrator Diaz. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hadwaya. Mga ka-action sa din kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita unang ka-action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinobia, at least gindulong naman sa province ara ng ilog no nahahatag ng dira pero hindi na yang siling pagbulig sa ila bilog nga tuig na nga konsumo. Limited lang ikiti siyempre pila man maputong probinsya kung halimbawa tanan nga pundo abidra kwaon nga panghatag isagod sa mga tao kundi kaluluoy man ang probinsya why na sing iban na project na. But anyway, at least ang mga balay dito nga actually sa tutuod lang iban bisan pigado hasta sa pangutang agyan nimo para lang nga mapatukod liwat ang balay. Lain gid ako may kagalingon nga pululian or puluyan nga maayo lang pagtulog sa pamilya mo. No, nga bisan hayo-bayo lang na iyakon mayong pagtulog kag hindi na kamo mabasa sa ulan kundi mayad. Action Firing Line. Pakon mo ni nga halit ni Odeto. No, ari na kita sa bulan sa Pebrero, tao tuyo, may pangiba na kapatukod balay. Ara pa nang star sa may mata nila. Di ko ni-imaginon mo bla. May kapidra kay GJ Oso, Edwin Pinida, kag Rosemary Kabugwason, Georgia Gargasiran, mamayng gabi sa taga-Singkang, Alpha Charlie Iscamilla. Ara man si Joy Mary Fuentevilla, ginatamyayo si kumari niya, Vanessa Mayo, kag Jinky Delagdon, Toto Than. Good evening, kamonitor sa St. Peter Village, Barangay Tangob. Salamat gid, ginatamyayo man si Ma'am Vanessa, kag Jinky Delagdon. No? Salamat gid ra sa imo, Bia. No? Kay Kurt Nathaniel de la Torre, sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Nelny Realista, salamat gid, Kende Pirota. Monitor lang kami di sa balay, kagapamati pa sa radyo. Thank you. Huma Lumina, salamat man. Ara man si Rimar Hicano Haliasgo, ginatamyan na always sa Valladolid, ang pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, utod galing haw. Niepes Jazz, Araman, Warren Ortiz, Tin Omega, Romel Siocon, Golden Heart, Araman si Do Norte o si D.O. Norte. Ay, kalain. May bukas pa. Amo na ngalan niya eh. May kapida. Mikay May Baryuga Ray, salamat sa Liberty Binitin Obaldo. Danilo Lauron, salamat. Uy, si Kagawad Galiho. Kagawad amigo naton. Ga-monitor man karon nga gabi diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kagawad isang Vista Alegre, Vista Alegre sa may kuan Montevista. Sa kagawad Jewel Bonifacio may gabi dira sa imo sir.
Regards nila sa imo sa pamilya kag sa mga residente dira sa Montevista, no? Sila nga kids vaccination is in preparation for a face-to-face class in the future. Kids will just follow the lead of their parents. Okay. Thank you, Gida. Araman si Alex Montes, salamat gid sa pagmonitor. Ters Vergara Sanso, Josepina Dignadisi, Leonides Gabaleo, Sidji Medina Padal, kag De La Cruz Ludilin, Lilia Taton ga monitorman, Connect Parenias kag Mario Ducades. Divina Pinikito, Michael Jan Senior Baloyo, salamat man sa pag-monitor. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag Account Tuning,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Action Firing Line! Si paring Torco Jungko dira sa Isabela gamonitor man ara man si Nerwin Sakmar. Salamat gid sa inyo ha. Kapag tutok karon nga gabi kag sumungban sa kay Jonaline Ninyal Dikripito. Ya good evening kapamati si lager ni Dikilia Edward Armatillo, Ma'am Welma Nipunan kag mga Gamilong family. Thank you sa inyo da. Nga pag-monitor no sa pagsuporta sa Action Radio Bacolod. Okay na, ara Sir Winnie. Ate, sige. Gawon ta niya. Action Firing Line! Now, ang latest update actually, parte sa sanay ko, kung ginahulat, subong ko na no ang matabo sini, kay plano sang union nga after sang February 7, kung waigid sang win-win solution sa ginademand nila to, di matabo sini by after 7, ma-strike sila mo kay ara pasubong, sige-sige pa ang may ara sila hearing actually nga ginapatigayon kag ara na sa sa bahin sang National Conciliation Board no. Sige-sige na ang ila may mediation pa na no, may mediation na ginahimo. Ang question diri kung ano ang maging result sang NCMB ning ginapatigayon no sa National Conciliation and Mediation Board. Action Firing Line! Pero take note, kung hindi ni matagan solusyon, tingwa sini ang plano to sang Sineco, lumahire sila mo sampila ka mga bagong empleyado kung mag-strike ng hindi magtrabaho, kapin pagid ang mag-respond in case kami mga emergency, tawag dira nga mga problema sang mga consumers. Plano to sang management nga mag-hire man sila sang contractually no nga mga i-hire nila para mag-serbisyo in case madayon gid ang strike sang mga empleyado. Kabalo kita si Ruini Sancho sa Power Watch, isa ini sa aktibo dira nga sa mga isyu sa Sineco nga nagabulig man mo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Yan anong matabo sini? Ano ayhan ang daraganan sining hearing dira subong sang mediation, madisponiran pa yan? Online sa Firing Line! Sir Win, may gabi mo, sir? Yes, good evening. Labi na gid sa atong mga tagpalamati, may gabi. Salamat gid siling ko ti subong si kainangin na tawagan naton si Ma'am Stephanie Montaner ti sige to galito may conference actually kina sa Conciliation Board, sa Mediation Board. I don't know kung anong dalagan sini, pero sir nanong imo paglantaw sini man kay ti ambasi ang ang Sineco Board kag ang Sineco Management actually nambal ton ligad ni Engineer Tanyungon do ma-hire sila in case nga maapektuhan gid man ng serbisyo ni sang kooperatiba. Sir Win? Well, actually, kundi ara na subong sa NCMB, no? National Conciliation and Mediation Board, i-exhaust din na sa NCMB ang mediation conciliation until such time na makaabot sila sa ginatawag agreement, no? Or settlement of the issue. Kaman, kung nag-ibila management ka po sina mo,
hindi kami kahatag sa inyo ginahatag as of now, kundi staggered naton. Kung magsubot man lang ang union na mas staggered na siya, wala sang problema. Karon, kung hindi manggit sila, kag mag-lapse ang cooling off period, depende na sa union, no? Kung mas strike din sila o kung hindi, sa ila na ang desisyon kag respeto tayo na. Pero tanawon taman art, no, ginambal mo kayo na siyempre nag-atubang kita pirmi sa siniko kung may mga issue nga para sa konsumidor. Karon nga ato naman diri ang posisyon bisanara kita sa labor movement is the welfare and plight of the more or less about 310,000 consumers. Ano pala nga kaulan ang nagyan nila sini, mga inconvenience, kag ang atong business and economy, ano ang lagan niya sini, kung matabo, no, nga dayon gid ang strike. Sa akong pagtanaw, dapat tani, ang labor and management who are considered to be partners in progress should come up with a win-win solution. Ang isa sinada is to submit the case, the dispute, to voluntary or compulsory arbitration. No? Or otherwise, ginambal man ni Engineer Tanyungon na dapangayos la bulig sa duli, no? Kaya ang duli sinada should come up with an order, no, pagi sa Secretary of Labor to assume jurisdiction over the strike. Ina kung maka-strike din man. Kamante wala pa man actually ka-strike mo. Kung mag-strike na, amo na nabagsiling assumption of jurisdiction na tawag nila nga EJ, no? Ang assumption of jurisdiction is tantamount to enjoining the people who are now on strike or is about to strike. So ang yan na bulakon sa mga kaso restraining order. Kalingkit hindi kaya kapagwa restraining order sa wilga mo, kay constitutional right na mo, only the Secretary of Labor or the President of the Philippines can assume jurisdiction over the case by the recommendation of proper authorities. Pero abi sa aton dire, katay yan ni Atty. Sixto Rodriguez nga mo ang aton regional director. Now, ang isa pagid art is yes, sir. Sinico is an institution imbued with the public interest and it is an industry indispensable to the national interest. So sa akong yung pagtanaw, kung mag-wilgagid man sila, it will be assumed by the Secretary of Labor. Kung ma-assume na danis ang Secretary of Labor, they should cease and desist, no, from doing any action that would exacerbate the situation. Okay. In other words, kung sige yun, ginilaat ang ilang wilgaya, despite the fact na may cease and desist order, the strike would be illegal. Okay. And that would result to dismissal of the officers who lead the strike na may ginatawag natong assumption order. Pero sa pagkabilugan, tanawang nga hindi dapat madayon Kaya man ang kaulaanan sining mag-aagi sa aton na masyado kabudlay mo kung magsiling ang management na ma-hire sila. It is easier said than done, no? Kaya nga, in the first place, kung may nagawilga, ano ang katuyan sa wilga, is to paralyze the operation of the company. Okay. Kaya wala pulos ang wilga mo kung hindi mo man ma-paralyze ang kompanya nga among imo nga objective. Pero kung mag-aqua strike na gidman, bawal ang ginatawag na scabs. Hindi lang nga empleyado, bago lang ginayat, tapos masulod sila. Balabagan man na sa kwan, balabagan nila sa union. Okay. So ang guaya art, mag-root, kag masalimuot ka sitwasyon. Rather than going back to the bargaining table and plan out a solution for purposes of preserving the industrial peace. So, in other words, through mediation board ni, most probably, basi kung mahatagan pa man solusyon, kag masettle ini. Hopefully, kinanglan tagaan din nila sang solusyon, kay man to be more practical about it, art, no? Tanawon ta sa bilog na Pilipinas, subong, na wala strike mo. Karon diriya sa Negros, may isa ka strike, that would be bad mark to the NCNB and to the Department of Labor and Employment. At it is only normal for them to
do everything that they could, no? In order to implement their mandate to avert the strike, which is catastrophic, no, to our normal movement here in Central Negros. So kabay pa within this week, no kay kun lang tawon tas kalendaryong 7 Monday na mo to kabay pa so sining before weekend kabay pa tayo may ara na sang malabot nga resolution no makakamas ng resolution sining problema dira Sir Wayne. Kaya mo gani at nung nagapanawagan tayo sa kay Gobernador Lacson kay former Governor Cosculila, kay Frank Carbon na hindi na naton abi i-convene ang task force siniko pungko kita kang magpirma sa ginatawag na Manifesto of Industrial Peace. In that way, kung may pirmahan na kung di may covenant, may commitment kita na hindi na naton sigihon ining mga kagarupan, kag ibang pang mga kamalamalahan, kag mga bagay pareho sang wilga na baka disrupt sang aton economic and industrial activity in Central Negros. Okay. So laton namon sir kabay pa no before sang Saturday kung may ara na sini update. Then manawag kami liwat sa imo Sir Wayne. No problem, Arta. Anytime basta nga sa serbisyo sang Action Radio. Pero by the way, ang sa labor, kumusta sa RTWPB? Why kamo sang latest nga mga schedule? May mga latest ka mga ginpatigay no conference? Di daw ka, amo man na virtual, puti magsiling ikaw nga wage increase o kung ano daw kakuan git, taklaron git. Masyado daw mala pa sa bunot ni Art para sa mamungo, no? Daw masubo ang sitwasyon sa likod ng pandemya. Okay. Sige, Sir Wayne, salamat on that note. Good night sa Thank iyo. you. Yes, good evening. Action firing Alas 8:48 na, why na ko obligasyon ng 5-minute territory? Ingagawan ti si Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Anyway, kabay pa sa... May harap ako. Sige, ibubo ko lang ni Anay Action Dale. Standby kay balikan tayo ikaw dugay-dugay. This portion is... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone!
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close. Action Firing Line. Buwas ko na lang ni Guro sa action hotline ng sakay action dahil nga balita. CCTV, ay, ang pag-ugali nga kwan nga update nga nagwa subong ho. Ang talatapan sang DRRMO, amo na subong ang ma-process sa party sa ESPAS. I-check na lang ni Buwas kay para sa mga travelers, ang advisory para mayara ka mo ideya. Buwas na lang ina siguro sa action hotline. Action Firing Line. Ang party sa General Hospital kay si Congressman Greg nagalaom nga matapos ng technical requirements para maumpisahan ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital, which is for me importante ni sa nga project Ano man ang ratsada kag arena sa politika nga binalbalana, importante ang ini nga proyekto madayon, no? Kay kumo na budgetan naman ni approve naman sa nasyonal, kabay pangabululigan niya kay lain ni siya nga pagabulig ni tao hospital, subong hindi lawg-lawg magpa-hospital ka. Bisan may kulukwarta kapag ani kon hinali pareho nagligad to nga nagtaas ang cases ng COVID. Di kan you imagine ka sala-sala kaya kung din mo dalon ang imo pasyente. Action Firing Line.
ang pag-operate sa hospital isa inakagastuso gid man nga bagay sa tutuod lang, no? Hindi lahog-lahog ang pag-operate sa isa ka hospital, pagpangita sa pundo kung paano mo na i-operate. Kapin pagid hindi man ka pinagusto kada ipasukot sa hospital kon para na government hospital. O pero mas nami gindiya kung mabuligan man sa ulihi wala gani siling ko ano man ang mga resulta sa eleksyon sa palabuton dapat buliligan ni mga project amo ni may budget alin sa congressman, may budget alin sa office of the mayor or office ng city, kundi mayan kay niya nga programa para gini sa ikayang lawas ang tao. Ang pagpangabudlay sang tao useless kung kaysa kung natakihon kasang balatian mo, ti kung may balatian ka na alangan man ang tao karon sa tanan nga oras lang balik-balik na sa opisina ka mangayo tag kulo 500, may lang kung 500. May ara nga daan nga tiban nga opisyal sa kadamo sa nagapangayo 200 mo lang masarangan mo. Action firing O kulang gani na sa inog bakal bulong. O kabay pa nung nga mapadayon kag maumpisahan na ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Action firing line. Kung sino dapat hatagan kredito, why kita mahimo na hindi ta naman punggan, hatagan gid kredito kung sino ang nagpangabudlay, kung nagbulig sila, nga matigayon. Hindi ta na madula, given na siya nga ara na ang mga tao nga nagpaninguha nga madayon ina. No? So, ang kredito, yatag ta sa ilay sa mga tao nga dapat dalayawon kag pasalamatan sa Bacolod nun. Action firing line. Galing way naging kutsempo, akson dahil pasensya gido, na mislo ko may 5 minutes pa ko galing 5 minutes pa ko nabilin. So why nakita time diri sa aton na pagpangalagad si Norwin Sakmar sa Block 17 sila sa bata, ga monitor man, no? Pari Raymond Alarcon Sagal Jr. ga monitor man karon nga gabi, dira sa may Purok Santol sa Bandalagan, si Gary Magbanwa, ga monitor man, salamat gid pareha. Halong gid per may paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Action firing line. Sa ngalan sang irregular anchorman, Akson Brian Morden. Ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin